Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang Pure C, ang alkaline base nga vitamin C, hindi acidic, marami sa immune system. Ang Pure C, ang marami kombinaron sa DTX 500 capsule. Nakitaan sang multiple gunshot wounds ang autopsy results sang bangkay ni Jonalyn Socaldito, ang babae nga nasapuan sa sulod sang sako sa barangay Pasil, Neo Lucena, Iloilo. Sa interview sa Radio Bandera Iloilo kay Police Lieutenant Gerson Valdevia, hepe sang New Lucena PNP agin pahayag nga duha ka igo sang bala ang nakit-an sa ulo ni Jonalyn kag isa ka igo sang bala pagid sa nawala nga bahin sang iya nga kamot. Suno kay Valdevia nga base sa autopsy result nga ginkandak ni Dr. Joe Martin Fuentes, Medical Legal Officer sang Regional Crime Laboratory 6, makita ang mga igo sang bala sa iya nga kamot kag ulo. Dugang pa sa mga kapulisan nga hindi lang isa kundi may kalakip nga upod ang suspect sang ginhimo ang krimen. Ang result sa autopsy result ni report ni Jonalyn Socaldito, nakabutang dito ang cause of death niya sa multiple gunshot wound to the head and left wrist. Wala pa subong sang bagong update ang mga kapulisan magluwas sa ilang nga ginasundan nga CCTV kung sinin nakit-an sa sagwa sang Provincial Hospital sa Pototan ang salakyan nga pula nga nagsugat kay Socaldito. Sa karon, padayon sa gihapon nga ginaimbestigaran kag ginapalaligban sa mga kapulisan ang natabo kay Jonalyn Socaldito. Ini si Kabanderang Roberto Gakit Jr. Nagabandera sing matod nga serbisyo publiko ang galingawan sa Iloilo, Radyo Bandera.